Bayonita. Upda na kita hasta las 9:30 ang atak na subong aga. So dalawang sa inyo sa dalagko nga mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa lubasang pungsod sa mga balita sa Batagas ang inampang kagabalita sa artista. Karon na sa mga balita sa mga tubiko nga mga sentro sa ngaton nga talakayan subong nga aga sa mga balita lokal. Ang order angot sa importasyon sa 150,000 katonelada sa refined sugar igapagwa na sa tunga-tunga sa bulan sa Setyembre sunod diri sa Sugar Regulatory Administration. Pagkadalaw, madanan nato na sa manabong pagkida ka mga bodega ang igareid sa mga hensya sa gobyerno para balantawan nato na kung sino ni mga unscrupulous nga mga trader nga nagatago sa supply sa kalamay. Sa iba na pang mga balita lokal, ang supply sa kamote subongo nagjutaya naman sunod sa Department of Agriculture. In fact, sugod pa bulan sa Hulyo. Ang Department of Trade and Industry nagpahayag nga mayara lang kita sa bastanteng supply sang asin diri sa may pungsod Pilipinas. Ginapanginwala nila nga mayara kita sa shortage sang supply sang asin. Sa iba na pang mga balita lokal, manginakapod na ito na karon na si Provincial Social Welfare and Development Officer Merlia Garcia para at least meron sa last minute reminder para sa mga kotoran na ito nga mag-avail buwas sa educational assistance nagikan na sa Department of Social Welfare and Development. Parang meron kamo diragiya kung nasa din kamo magkakadto buwas ilabin na para sa mga nakaparehistro na online at nakabato na sa mensahe nagikan na sa DSWD kay again wala na ginabato no kung hindi na pagbatunon ang ini mga walk-in ng mga estudyante o kung mga ginikanan. Sa iba na pang mga balita lokal, sa mga nagapangita di nagligado kag nagahulata sa inyong payout sa RGS World Marketing Corporation, isa sa ilang mga founders sa Henry Quadra arestado na. Siya ang ginaserbihan sa mga kapulisan kag soldado sa mandamiento de aresto bangod sa kasong syndicated estafa. Dara sa Maya Banwa sa Binalbagan, i-check na nato na dugay-dugay with the bombo Gracelyn Labaton kay ang mga kotoran na to ang nagahulat-hulata dari Banwa amo ning isa sa mga pwedeng makadugang pagidadra sa kaso kaya tinagligad na nagatingo ba ni ang pila ka mga biktima sa sining investment scam. Sa mga balita nasyonal, ang mga small supermarket owners welcome man ako no nga magupod diri sa sining deal para nga makabaligya sa kalamay nga refined sugar sa balor o kon sa bili nga 60 pesos ang kada kilo. Kaya mo nang mamangkot na ton sa tinalikdan ang ilang pahayag nga mayara sa kulang sa supply sa kalamay. Pero nga ang masarangan man sa mga dragko nga mga supermarket nga magbaligya sa refined sugar sa 60 pesos ang kada kilo. Sa iba na pang mga balita nasyonal, masobra 11% sa ngato ng proposed 2023 national budget ang naparteneser para igabayad sa utang. Suno kaya Finance Secretary Benjamin Diokno. Sa iba na pang mga balita nasyonal, ang debate sa Senado para sa sining pag-amenda sa 1987 na Philippine Constitution nagasugod na sa pagpanguna ni Senator Robin Hood Padilla. Pila pagida ka mga opisyal sang kontrobersyal ang DBM Procurement Service kag subang man mga opisyal sang Department of Education ang igapatawag man sa hearing sang Senado angot diri sa pagbakal sang overpriced pero outdated nga mga laptop nga ginapanagtag sa mga manunudlo. Sa balita international,
Ang presyo karon sa gas sa Europe ginalantawang malabotan na nila ang peak kadungan na sining ginakangawaan kapag ninita sang supply na gikan sa Russia. Sega, giban pa ang mga impormasyon ka mga balita banwa nga posible magaluntad samtang nga nagapangalaga na kita diri sa palatuntunan na bombo hanay big time. 9 minutos sa nakaligad sa taknang alas 8 sa aga Philippine Standard Time. Ang isa sa mga founders, isa sa mga nagatukod sa sining naging kontrobersyal nga RGL sa World Marketing Corporation diri sa ton sa may syudad sang Bacolod, nagbiktima sang ginatos ka mga persona. Ang iba na dream nakamuklat, ng iba niya nagpatulog-tulog sa gyapon. Iba niya nakamuklata naman pero why naman lang nag-file sang reklamo bato kadre sa mga nagatukod sang RGS World Marketing Corporation nga kon madumduman naton ini sila nagatanyag sang sang habon adason ko na beti masulod kadra ang imo nga 1,000 mahimo nga 3,000. And then, kung dako, syempre ang imong ginhatag, mas dako man ang imong makuha pagkatapos sa pila ka mga binulan. Kung napanumdumon na mo gid, baligya ka lang ihapon, why man sila gani, actually, gini nga sila nga nagamakabaka, gini balaya baligya. Or tagan ka lang nga draya sang package, abo nang ihatag nimo, mag-recruit ka naman to sa iban nga mga miyembro sining ipasulod ni modra sa sining kuno kumbuyahan. Pero tini man gani sila registered gaya sa may Securities and Exchange Commission. In fact, nag-issue ni nagligad sang cease and desist order ang SEC. Pisar pa nga tinagsirado na giba ng ila opisina dira sa may area. I think that was Pahanukoy or Barangay Sumag. Pinagpinalagyo na ng mga founder nila. Kadamo sa mga nagahangla nga at least bisan na paano mayaraman sila tani refund bisan paano. Refund or angin pangako gaya sa ila yang imong ang isa mo kalibo may mo 3,500 no? 3,000 kay sobra pa ni gani sa doble ang imong mabaton. Kung maghatag ka dira o kung mag-pay in ka sa RGS World Marketing Corporation. Mayara sa pila ka mga individual nga naging biktima man sa ning kompanya banwa. Amo ni ang nag-file sang reklamo. Syndicated staff bato ka sa sining mga founder sang RGS World Marketing Corporation. And then kahapon dira sa may banwa sang Binalbagan natigayon nga maaresto sang gintigob nga puwersa sang Philippine National Police kag Armed Forces of the Philippines, partikularmente sang Philippine Army, ang isa sa mga founders sa muni si Henji Quadra. Ang RGS sa gani mismo si Salarda. Abo pag ginapangitaman niya subong sa ngato ng mga otoridad. I-check ka na to na direkta sa patrol si Bombo Gracelyn Labaton. Kabalikan na to na karon makalabota dira sa may banwa sa Binalbagan. Bombo Gracelyn Labaton sa report. Kamin. Bombo Arlene, indicated staff pagatubangon nga kaso sang nadakpan kapon adlaw no nga si Henji Quadra Inoble. Henji Quadra Inoble kag Bombo Arlene ining syndicated staff no bail ini no unbailable kag ang iya subong nga disposition ti ato sa Binalbagan Municipal Police Station kay dito sa nadakpan sa San Gregorio Village. San Gregorio Village hindi ni sa malayo sa proper Binalbagan. Dira lang kag naga-board mi siya according kay Police Major LND Rivosquil yung hepe sang Binalbagan Municipal Police Station. Nag-board dira siya sa area, no? Kag dira man siya bombardier na padayon sang iya kini nga kabuhi. Ang iya kini nga obra kapang install na siya sang CCTV, no? Wala ni siya sang upod sa among boarding house, so siya lang isa pagkatakop sa iya. Ini nga pagkadakop
no? Nag-board na lang ang ginpundar sa mga natipon nila to din na. Amo gani, ano? Tapos, ang iya siling nga obra mo na lang na wala man siling Ma'am Arlene nga nakita may ara siya sa mga gamit sa bala o kung balay gid siya, no? Nga ginpundarya abi alin sa pang-scam. So, bali, ang operation, Actually, initially to investment scheme to siya, Bombo Grace. yes, Ma'am Arlene. Scheme nga nangin scam. Oo, skin nga naging scam. Naligan nga tuig nadula ni sila mo. Correct. April 2021, bali nagpasalig pa ni sila nga balikan ni nila ang mga nag-invest sa ila. But di isang try nga i-reach, wala na, close na, ila office. So, wala na nila makontact, no? Cannot be reached na sila, Ma'am Arlene. So, ang PIU, Police Intervention Unit, kadigayon sa operation, ang madakpan ni si Henry Quadra, Ma'am Arlene, with coordination sa Binalbagan Municipal Police Station, alas 5:53 kahapon nga adlaw, no? August 25, 2022, kag in-issue iya ining warrant of arrest sa crime nga syndicated estafa. May issue ini, no? May issue ni Honorable Maria Lina Palencia Gonzaga, presiding judge 6th Judicial Region Branch 42, Bacolod City. Okay. Dated August 15, 2022. Bombo Erdi. So grabe ka alerto, no? Sa gato ng mga otoridad. Kudos sa mga kapulisan nato na nagbulig na di bala ang Philippine Army. Okay. Kaya at least bago lang nakagwa ang warrant, Bombo Grace, na serve nila dayon. Yes, Bombo Arlene, as of this month lang gid, no? So pila lang kaadlaw nagligad gina-monitor, no? So nakita gid or kung dira nadakpan sa Binalbagan. Kag ini siya, wala na lang nagbato, nag-upod lang kagati according sa iya, Bombo Arlene, sa pagpamangkot na sa mga kapulisan sa iya, kay kadamo sinsang complaint. Sige natubang yaman ako, no, mat-amat, nakibot mo lang siya nga may warrant of arrest na siya. Tiga natubang nga nila, karamo pagyapon sa mga naghangla subong sa ilang nga refund, Bombo Grace. Iba na ganito, inang inutanga na nila bala or dako gidyang na invest ang iba na ganing gadanga taga shinmail mo. Yes, millions na siguro ang ila sining nadali, yung unang kuha bala. Kay kung sa 1,000, ang babukag na equivalent to 3,500 na makuha dayon sa ganyan sa ila. Chato 3,500 gali. Imagine mo na sobraya sa doble mo mabaton. Yes, sobra sa Agapulo doble. panihol ka lang ya gadro de 4. Abo na imo ya mabaton na Bombo Grace din kanaya kakita yang ang ginatag mo to madoble sobra pag ganing imo mabaton balik. Amo gani, no? Kag si Bombo Arlene, sa mga founders ng RGS, kayang RGS ni pangalan ni siya mo. Ngala na siya si Salarda ng S. Oo. Rodolfo, ano ito? Salarda? So, ang R ni si... Dasungin lain na nila sang ulihi. Gilain na nila. Upang itaon mo gani, do ka lain-lain pang meaning nga makuha mo, Bombo Arlene. But pangalan ni siya mismo sang founder, no? Sang among investment scheme. Bombo Arlene. Nagkadamo. Scam. Scam na lang, scam. Gani. So, tamo na makapili ng legal to ang nag-complaint ang ato sa mga kapulisan. Gina-urge nila, no, nga mag-file complaint against sa sining mga tao ngayon para nga kung ano pa ang idugang nga kaso, no, or ang kabugato, no, sa nila sini pag-aato bangon pala. Okay, syempre, ang porta na ginapabulayan sa ating mga kautusan, hindi na magdugang-dugang man tani sa ilang mga pulsa, dari malaso pa. Oo. Kaya manigani kamera sa mga nagpangisog balang nga mag-file sang reklamo. Kaya ba na mga paruso ni mga tao, hindi ni sila makatuon sang leksyon, kundi ni masampulan na Bombo Grace.
Yes, overly. Nagpila man kabulan, no? Ang ila sa Niponago. Actually, ining si Quadra, Wongbo, early. Hindi na nangabuhi sa Binalbagan. Hindi na ano, ano blas ang nga pangabuhi. No? Oo. Bilang nga install sa CCTV. According sa kay Police Major Elendy Ribosquillo, siguro siya lang may isa. Kay ang iban sa lain naman yung lugar na nago. Ibaligya na niya na to kono ang iyang dako nga balay ni Salardabla. Dason Yes. may kuan pa gina siya ng sports car. Oo. Grabe. Kung madakpan kung Berlin, sigurado, ano gini, katuan yun sa mga tao, nga ano nila. Pwede ganun sila maka-file sa nga dugang mga reklamo. Abisar pang iba nito class suit ning gina-file nila guro nagligad. At least mabako bala ang ebidensya. So, si Quadra subong aranada sa Binalbagan, priso. Priso siya, subong mo Berlin sa Binalbagan, Municipal Police Station, kag wala pa mabalaan, kung saan di siya dalon sa Bacolod, no? Sa province, wala, no po. Okay. Sige, abe. So, Marlene, pamatiyan sa payaga sa hepe sa Binalbagan Municipal Police Station, si Police Major Elendy Ribosquillo. Joint operation nga tumambali ang lead unit naman ang sa PIO natin sa province. Oo. Lead ni Lieutenant Colonel Flores. So, kagapon na siya nato na ma'am nakuha Okay. Sa DE9, sa Binalbagan, sir? sa San Teodoro, Barangay San Teodoro. Proper na siya? Sa Star Gili ma'am. May agyarkilahan na sila nga daw apartmento, balay. Oo. Proper na siya, sa proper. Proper lang na siya ma'am. Oh. Okay. So, ano na sir, kayo, di ba wanted na siya? Yes ma'am. Anong kaso yan, sir? Bali, ang ito nga syndicated estafa ma'am. Okay, so saan wala na na-file, sir, ang kaso? Dugay na siguro niyo kahit si bago lang siguro na nagduang result ang iyang awaran kay mismo sa amon wala amin ka kay actually a province na capture. Oo, kay ano sa sir, no, di ba, amin siyang RGS, wala nga tawag nila. Investment scheme. Investment. Oo. Ang panamon pag-report hindi sila nga detalyado kay may mga upod ni nga na-monitor na sa aton province na posible amo man ang mga sunod na mga pagkwaon. Oo. Pero sa Binalbagan, sir, wala na mga upod niya, siya lang isa. Siguro sa bago na panari pa sila iban. But din, sa alarm na nga, basta within the area lang naman na siguro naglalagyo naman. Pero may mga monitoring naman ang province yung lakanda. Okay. Ilan ni sir ang mabail, sir? So parang ang nakapanto sa warrant, no bail to recommend. Okay. Oo. Sir, pagkadakop yun sa iya, ang ining si Quadra, nagbato pa? Wala ma'am, ligat. Nag-call mo na voluntary surrender naman sa natingala mga lang siya nga na may warrant pa sa kay suno sa iya. Dinasito yan naman ang tanan yung mga complaint. Oo. Namutugani niya na kibot siya nga na surprise siya nga may warrant pa mabilin. Pagkadakop sa iya, sino po diya, sir, sa boarding house? Actually, siya lang niya sa ila balay pag-something to pagkuha siya. Oo. Ano ko nung iya obra, sir, after na nagpalagiro siya? Bali, ang iyang konsubong ga-install rin sa Binalbagan sa CCTV camera. Kaya mo na iya nga daw negosyo na. Mamo Grace. Ang Barlene. Tiga na settle na naman nila, pero ti ko na bakal mo na to kotse, na bakal mo na hausan data na babing ibalik mo. Kaya nga, wala man sila yung produkto nga ginabaligya nga daan nga sila nga mayara kaya ginansya nga abo ni nga taga sa mga tao, kundi ang gina-payout sa ulihi nga ang gina-payout sa unang nga nagsulod, abo ni ang ginhatag sang ulihi nga nagsulod. Clear? Am I clear, abo mo, Grace?
ang ginahatag, gina-pay out sa una nga nagsulod, ang gin-pay in sa mga ulihi nagsulod. So meaning, kung why na ya may masulod nga dugang nga mga nagapalaga sa mga gina-recruit, why to may mabaton ang una nga nagsulod. Ano pa gidayhan ang mga ulihi nagsulod, Bombo Grace? Yes, Bomberlin. Wala na gid, no? Why na gina sila ya may mabaton? Mm-mm. Mayo Wala tani na na- kumera sila mga produkto ay nang tutuod gid sa Oh. balay nga habon. So sa pagkamahal pa ning dan sa habon nila ni siguro kun inus dos mo negoro sa panit mo do nagluta ka lang negoro. Oo. Oo, gani. Kalabanan yung mga makita ko, hapon mo, Berlin. Sa ilang, Sa pagkamahal ba ning dan nga habon do sobra pa ni 200? Ang isa ka bar do pupunto. di ba? Yes. Matag ka to isa ka libo, dason makabaton na ka do tatlo man lang ng kabar, apat. Butang tabi apat na ginabi ka bar nga habon. Titag do 250 ang habon. Sa kalibo. Oo, siguro inus-nus mo na guros panit mo daw Ivana alawe ka guro mo. Daw lang man. Alam mo Grace siguro mo mga kote siguro. Yung iba, yung pangilamos, wala na lang kapot tungkol sa ginimo nila ni Bomberlin. Oo. Pati ang RGS ni... Dapat ang pangalan. boss gini nila isa pa gini marakpa no? Yes, si Rodolfo Garcia sa Larda, Junior. Na siya gali o RGS. Tapos Oo. gin ano na nila gin edit na nila do ano na tong pangalan nila to man. Di nila to Nila. maintindihan. Oo. Ay, Ang oo. isa pagit nga upod nila Bomberlin, ang mga si NG Esteves, no? NG Esteves. Ano? Si NG Esteves. NG Esteves. Oo. Tinalaki ba ni sila guro diri sa may mga may warrant? Posible na Bomberlin ato pa na ibaloon karon kung pilagi ni sila pero tatlo ni sila no sa initial nga report na labi sa Bomboradyo Bacolod tatlo ni sila ang nadula ang pangita. Oo. Sige, Bobo Grace, sa balikan na takada karon na sa may banwasang binalbagan. Thank you, Gid. Yes, Bombo Erlin. Hindi si Bombo Grace din naman nag-report para sa pamansang radyo ng Pilipinas consistent. Overall, number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace din nalabaton. Balikan nato na sila karon na dugay-dugay dira sa may banwasang binalbagan. At least sa makahatag ba na diri sang pahaya gining si Henji Quadra. Amo ning isa sa mga founders sang RGS World Marketing Corporation. Kananging ganyo nagligad ato bala I'm sure kanamo pa sa mga kotora naton nga mga nagapamati subong from Bacolod to Southern Negros to Northern Negros nga naghatag kamo sa itagi sa kalibo iba na gani nagadako pagid kati syempre makauna kabala kung ikaw bala na belong dira sa first batch to second batch based sa mga nag-pay in o kung mga nag-invest quote and quote mga nag-invest ko no. Di syempre makabato na kadra 3-5 mataga ka naman sang 3,000 ang 3,000 mo do pila 8,000 tiraso na taga na kaman lang yan sang amoneo habo na gani skin lightening soap sang RGS sang tatlo kabilog tang presyoso na daw taga 300 sang kada isa abatang binato na apat na gadya kabareta sang kabar sang abon ang imo yang mabaton taga 250 pesos ang kada bilog. Di may nus-nus mo siguro sa panit mo do mo na siling natablang Ivana lawe guro imo yang kutis. Kaya mo malanigin na hatag sa mga nag-pay in na to nagligad. Pero why naman sa dugang ang pasalig, ang imo nga 1,000, mahimo nga 3,500. Tinin ka man lang bisa na yung makakita, yaman. Although hindi man naton na malipod maniggar nga may mga kotora na kita nga syempre sino man nga why nagalagas nga makakuha kita sang another income hindi bala. Pero kung mapadalman na tagid kag open kita sa mga balita nga kadabo na sa mga nagakatabo nga mga pareho sini nga mga ginainto lang bala ang naga-invest. Then kanaya kakita yang ang imo 1,000 almost nag-triple. Why kaya may ginbaligya man? Do nagpulo panihol ka lang daya may nabato na kaya nga dako nga kantidad.
Te plastar na nila, syempre, amo ng investment scheme, pero te scam ginaya eh. Scam ginaya. Una-una, man lang na yan nga, syempre, mamabato na kamo. Hindi na to na yan mabasol ang ining mga nag-depensa sang tinalikdan. So, esperte pang pangaway nila na sa bombo. Kaya nga, ang ako do, nga gin bulgar na kagin buyagyag nga ti amo ni abi, ang amo ni ginahubra ni namon because kanaluoy gigami sa mga naga-invest. Ato na responsibilidad tani to raise awareness sa mga kauturan naton kung gusto naton mag-invest o kung gusto naton makaduga mga kakita sang duga nga income ang alin gadya sa legal. Kagin pangabudlayan mo gadya bala. Nga kung pwede palang ang gabi himuon mo nga adlaw para lang yang makakita kasang duga nga income wag na sang dabo nga problema da. Imo na ya diskarte kung paano ka makadugang income nga magnegosyo ka da, magsulo sideline ka da, magraket-raket ka da, basta legal lang. Pero masiling na yang may ma-recruit na dara sa inyo, ma-recruit siya nga daang sistema, nga daan sina, again, para sa kapakapa, ito nagligay ka nagkapakapa, gito sa Mindanao, balagin tutukan, isang bomba radio, General Santos. Tingkapa ito, nagkapakapa, gito. Mapasunod sila duha, tatlo, or more. The more the merrier, nga daan mo because ang batunon sa una nga nagsulod, as payout kuno. Amo ni ang ginpasulod sa mga ulihi nga mga individual. So meaning, kung ikaw abi nag-pay-in ka, bulan sa Enero, basi makabato na ka na bulan sa Abril o kon Mayo, kay nga nagadako nga danang ibo nga ginabaton, so dapat mas madamo nga mga tawo ang masulod. Kay ang ihatag sa imo, hindi man income nila sa pagbaligya sang habon, kundi ang ginhatag sang ulihi nga mga nagsulod. Di paano na lang nabi kung why may masulod na. Ginpromisahan na kadarang isa mo kalibo, mahimo nga 3,500. Paano nabi mahimo nga 3,500 kaya nga habon ninyo ni? Amo man lang na, 4 man lang kabareta yataga sa imo, 4 man lang ka bar rather. Nasulman man kamo kabaka-baka, baligyan na nga magsulod-sulod kamo to kung sino nga mga kabanwanan. To wala habo na kamo da, para nga mangin Ivana ang inyong akute. So areo, gusto nyo da magtaho mo kung wani pili, babae ni o kung lalaki. Di syempre mas dako ang batunon mo, mas damo nga tawo dapat ang masulod. Amo na nga kung ulihi ka na yati, uway ka na gadya, pasensya ka na lang gid. Di dapat damo ang ma-invest, mahatag dara sang kwarta, kay magluwas pa yan nga daan, kay mga ginakamol pa gindi ang mga founder nga ni imagine yung kabakal sa mga dalagko nga mga balay kuno sa Makolodo, nga sports car sa mga brand new binakal nila. Di subong din na sila ketaon ba sila de? Si Quadra ganin na dakpan to sa may banwa sang Binalbagan. Ang iba na dari banwa, wag gid may nabaton. Ang iba na dimat, nag-invest sa kalibo, nagkabaton 3,500. Pagbaton 3,500, ganto ang ganya 1,500, naghatag 5,000 kay pilatong batonon, sobra 15,000. Tining grabe makuha sa mo sinaman. Kung padalman mo gid sa imo pensa, man kung magani magibaligya. Paano magdako itong kwarta ko man? Bisan sa mga inang legit gidyabalayang mga investment ang mga financial institutions, din ka na kakita mo nakdako kwarta mo. Nga madugang. Guro madako guro kwarta mo pagkaliga sa pila katuig, sa isa katuig, 1,500 lang guro. No? Tidiraya, ay isa mo kalibo na imi 3,500. At least mayroon man sa mga matagan isang leso na Dria Banwa. At least bisan na paano sila ang masampulan. Katang iba ni
Giningalitan na nila bala ang kakulang man niya sang awareness sa aton nga mga kauturan. Amo na makapila kita kabesas nga nag-imbitar sa Securities and Exchange Commission para nga ano sa aton bala mag-orient. Mag-edukar. Hindi lang orient, but mag-edukar sa gusto. Nga kuha nga aton kwarta, hard-earned, gin pangabudlayan ina naton, halungan tagid sang husto. Kay basta nga gin promesahan ka na gani, kwarta mo madoble, matriple. Why ginaya sang katumanan. Ti makapilan na ni kabesas. Si Don Chioto sa kapage to, ay magyapon na rakpana sa subong. Classic example mo ng kapambal na ton nga gintalakay na isang Bomba Radio Philippines. This is nationwide issue. Diba nakikita na katuon isang lesson. Subong, ginakalipay na ton because mayara sa mga pangisog nga magpasaka sang kaso batok sa ila. Atensyon na dara, warning ni para sa mga nagapang scam. Una-una lang ang kalipay ninyo. Basta nagapang scam ka gani, gakitid ang imo dalan. Timisa din ka pa yung nago da sang una kahayahay ni sang mga buhi nila. Subong maboard sa binalbagan kag manakod sang CCTV camera o kanano pag na mga basi mga front man lang ni nila o kanano da. Basi kung lupod man na sila gani dito. Basta illegal gani ganahimo mo bala. Basta ka pang into ka gani sa imo isig pareho, gakitid ginayang dalan mo. May kaso ka pa yung ato bangon. Bisan din ka pa nga buho isang kuiba da manago. Ang aton nga mga otoridad, why nagapahuway mo na gina-congratulate naton. Ang Provincial Intelligence Unit, Binalbagan Municipal Police Station, and the Philippine Army. Why nila nigin luatan, why nila gin pahuwayan, days after nga nagkagwa ang mandamiento di aresto, nadakpan dayon. Kunaraan naman lang nadakag meron lang kita kapasidad kag validated, verified ng information nga diri sila panago ho. Tinga padugay-dugayan ta panabe kay basi makapalagyo para. Aman nga napasalamatan nato na Agosto 15, tuig 2022, ang petsa sa mandamiento de aresto. Subong Agosto 26. Less than 2 weeks after nga nagwa ang warrant of arrest, na-serve dayon sa ngaton nga mga otoridad. Kung pwede pa man lang dasigon nato na pagulag nga mapahinahinay pabikita mo, no? Kaya mo ni ginalauman sa sini mga nag-file sang reklamo. Kung kaysa nga dante, hindi makathatag man sa aton sang lason, ba't dapat masampulan gini ang mga tunto naton nga mga kauturan. Prote kaya yung pangabuhi nila kay kadako sang kwarta nga nakuha nila nagikan sa mga inosente or medyo kulang nga draya sang ihibalo. O kung kaysa gadali man kita bala magmanggaran. Ganay ngalitan nila nga muna nga kahigayonan. Parte ka namin isang kabuhi nila. Pero basta nagapang into kagani. Basta nagapang scam kagani. Gusto mo lang balaya makalamang kagid bala sa imo nga kapwa. No? Gusto mo gid bala makalapaw kagid bala sa isig mo kapareho. Why kagid na bala mayo nga katuan. Ti paroso niyo, o kaya hay sa kabuhi nila nagligad, binilyon ka pesos ang ginakambol nila. Te subong ara kaya nakapresuhan. Kung mayra ba lang na sa mga bastantang ebidensya ang aton ng mga kauturan. I'm sure may mga acknowledgement receipt kamodera o kanano nga mga dokumento na ginhatag na sa inyo sang naghatag kamo dito sang pay-in. I'm sure that is sufficient evidence para nga matumok gini mga persona nga nagapang into sa ngaton isig ka pareho. Although kung kaisa may balandon may nga man ko naman ginto kon why man nga why man sa nagapainto pero pati na mga manog into nga mga na scammer nga niyo.
Amo ganing dapat yung taga ni sang lesson. Balikan nato na karon na dira sa may area sang Banwa sang Binalbagan na Banwa si Bombo Gracelyn Labaton kay tiamo ni ang ginatutukan naton padulong sila subong dira sa may nasambit ang area para makahatag kita sa inyo sa dugang mga information regarding dre sa pagka-arasto ni Henji Quadra, isa sa mga founder sang RGS World Marketing Corporation. Siguro mga nabiktima nila dre sa Bacolod kag province of Negros Occidental, hindi lang guro maisip. May mga nagadepensa pa ni nagligad yung tinabulig sa mga kauturan na to, no? Ganit na recognize na nga kamuya na buligan kaysa una kamuguro yung batch. Ba't kaluluoy ato mga ulihi bala yung na-recruit? Kay kung why na to ganing masulod, why na gito sila ya may nabaton? Why na gito sila ya sang may mabaton? Tingin ba na lang gintudo nila? Pagbaton nila, pila to ganing 5,000 bomboton. Sobra na to 15,000 ang mabaton. Mo ba kayo sobra na daan niya sa doble ang ilang ginahatag? Di ba katapos yun na, matag ka naman 75,000 lang legato nagbabombo. Di 75,000 gitong iyang ginhatag. Duwalin pa to ganin sa luwasang puso nagatrabaho. Nagpuli di because of the COVID-19 pandemic, gintodo niyang kwarta niya, 75,000 ganang ginhatag niya sa RGS o sa ahay na lang ganang mapatianta. 40 minutos sa Banwa ng Kaligada sa Taknang Alasan, Webes sa aga. Pagbalikan naton ang payout sites para sa mga magabaton na buwas. So kung naka-apply na para sa educational assistance sa Department of Social Welfare and Development o kon DSWD, standby ka mo magabalik ang bumuhanay big time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-baldeng papremyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga winners sa Palengke On Ground event. Una nga hatag! 100, Ikaduha nga hatag! 200, Ikatatlo nga hatag! 300, Ikaapat nga hatag! 400, Ikalima nga hatag! 500. Ako si Herba Tabligan sa Ngalunan Yolo Extension, Purok Masinadyahon. Nagdaog sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022. Dire sa Central Market sa week 3. Madamo gid nga salamat sa nadagan ko nga 500 pesos cash kag 500 pesos worth of gift pack. Ginagda ko da ang nagapamati nga mag-entra man kamo kag magpasakop para magdaog man kamo sang nadagan ko. Madamo gid nga salamat sa Bombo Radio. Basta Radyo Bombo, number 1. Star FM, it's all for you. Diri sa syudad sang Bacolod ang sentro sang pagsimba. Ilabi na gid sa mga tumuluo sang simbahan Romano-Katoliko amo ang San Sebastian Cathedral nga yara na hamtang sa downtown area sang syudad. Nakahibalo bala kamo nga ang ini nga simbahan ang pinakauna nga gintukod sang tong 1825 o kon 197 katuig nang nakaligad sang isa ka pari nga taga Barcelona, Spain, si Father Julian Gonzaga nga amo gid ang nag-envision sang pagtukod sang simbahan. Si Fray Gonzaga amo ang nangin ikaduha nga nagpungko bilang parish priest sang isa ka village o kun minuro nga amo na karon ang capital nga Bacolod City. Ang ini nga minuro gintawag sadto nga Sebastian de Magsungay o kon Pueblo de Sebastian sadtong 18th century nga amo ang ginsundan sa ngalan sang San Sebastian Cathedral kag bilang sunod sa nangin santo patron sini nga si Saint Sebastian. Sadto ang una kag original nga simbahan na human lamang sa kahoy kag galvanized iron roof apang sang pag-abot sang Abril 27 sadtong tuig 1876
2016 ukon 146 ka tuig na ang nakaligad diri na gin-construct ang current structure ukon stone church sang San Sebastian Cathedral sa pagpamuno naman sang Spanish priest nga si Fray Mauricio Ferrero sang Order of the Augustinian Recollects. Si Bishop Mariano Cuartero sang Archdiocese sang Haro amo ang nag-consecrate sang simbahan sa bispera sang gabi sang kapiestahan ni Saint Sebastian sadtong January 19, 1882 tubtob 1885 sang gintukod naman ang duha ka mga tore sang lingganay sang cathedral. Ang makitan nga dako nga relo sa tunga sang San Sebastian Cathedral sa gwa nga bahin ang gindonar ni Don Luis de Luzuriaga nga ringin gobernador sadto sang Negros Occidental. The San Sebastian Cathedral is a late 19th century church in Bacolod, Negros Occidental in the Philippines. It is the seat of the Roman Catholic Diocese of Bacolod. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Rizal Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may placing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintukod dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kon WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tuong Hulyo 13, 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo
maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sangguya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga say sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia. Masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudaan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang nag-unod man sang 9.6 grams sang fat kag 1 gram sang carbohydrate. Ang nasambit nga mga nutrients ang makabulig agud nga ang lawas ang makaproduce sang energy. Mas mangin maunod kag masuportahan ang bilog nga ikaayong lawas kaangay sa muscle, panit, buhok kag iban pa. Mga kabombo, ilabinagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi, ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagaan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ang mga skin issue tugasang balhas kag bacteria. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi?
Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga Ito sa nga nabilin antes ang alasan Nueva Saga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalaga na diri sa palatuntunan Bomboharay Big Time. Yara sa payakali niya po nato ng aton na bagong gina-concur nga Provincial Social Welfare and Development Officer sa nga Province of Negros Occidental, Ma'am Merly Garcia, para nga mapangamusta nato na sila. Kaya buwasan na ang ikaduhang adlaw para sa pagpanagtagas ng educational assistance na ginahatagas sa nga DSWD. This time yara na sa mga kabanwahanan. Kaya nagligad to maintindihan tagad ng reklamo sa nga kalabanan ng ginatingob diri sa Maya Bacolod nga kadamo nga daan sa mga nag-apply for the whole province of Negros Occidental kag nabatian ini sa nga to nga DSWD Secretary kahit hindi lamang kita diri sa Negros Occidental na nagareklamo bata nationwide. Via Zoom, upod na to na si PSWDO Ma'am Merly Garcia. Live kita ma'am sa Bombo Radio Bacolod. Upod mo si Bombo Erlin na mayong aga. Hello, ma'am. Okay. Yes, mayong aga, Bombo Erlin. Good morning, ma'am. Kag mayong aga man sa taga Negros Occidental, Negrosanon. Idlaw kita sa imo kay daw long time no see kita kag by the way, congratulations sa mama sa imo nga concurrence as our full-fledged Provincial Social Welfare and Development Officer sa Negros Occidental. Thank you also, Bombo Erlin. Kag buwas na ni ma'am no ang second Saturday para sa pagpanagtagas ang ayuda para sa mga indigent students. This time through LGU na ma'am. Kumusta ang inyong preparation for the activity tomorrow? Actually, Bombo Erlin sa provincial Negros Occidental, it took 2 days, I think, the preparation of this payouts on Saturday. We had so many strategies, planned strategies, wherein the first plan was to have shall we say, satellite offices, one from north and one from south. However, we think that it would not, it's impractical. Like for example, ang aton satellite, if in case, kung na-materialize to nga sa suggestion, nag-comment ako nga it would be impractical if you are going to identify satellite, one from north and one from south. If from south, what will happen to people or students from Hinubaan? Yes. They would be coming to the identified satellite office, and they would be receiving 1,000 for those may elementary, 2,000 for the high school, and mamasahe sila in going to the payout center. So parang impractical for us. In the evening of Wednesday, I received a call from the regional office called me up, and suggested for another option aside from the satellite offices, identified as satellite offices. So it was agreed at first nga there will be, the payouts would be by district. Ako gid ang nagsuggest and it was carried out. However, may mga with that plans, may mga oppose because of the first experience we had on the first payouts. So madamo gid nga mga negative reactions, but then siling ko, we have to work as one. The first experience that we had was parang it was not only an experience of the province of Negros Occidental, but rather an experience of the whole Philippines. Yes. Hindi man lang kita ang nagakuan, ang nagareklamo. Even the Iloilo province and other provinces of the whole nation. So karon siling ko, let's work as one. Let's help the national offices through the regional office. So we come up with that suggestion nga wherein per district, one venue will be identified. When the regional office nagpadala sa akon sang listing
of the 31 LGUs, gin-identify ko, I suggested to have a venue for the payouts to those LGUs nga pinakadamo. Although there was a negative reaction, but somehow naintindihan man sang amon nga sa MS and CSWDOs nga it's their constituents will be served of this financial assistance by the national government through the effort of the regional offices. So, amo na lang ng among kuan, like for example, on first district. Now, in as much as the, first district rather. So, the identified area is San Carlos, kay sila ang pinakadamo. Kay ang iban, the nearby LGUs, Jutay man lang, the highest I think is the next to them is Escalante, which is 33. And for the second district, considering again that Cadiz City is more, if to compare the two LGUs, nearby LGUs, which is Manapla and Sagay City, so Cadiz was identified. And the third district is Silay. They my counterpart in Silay appealed nga kung pwede sa Ibimagalona siling kung look, it would be unfair nga they will be serving the rest of the LGUs of the third district considering nga pila lang ila. So there was we tried to convince these LGUs, but finally na-realize, na-materialize, and so forth and so on. For the 4th district, we have Bago. For the 5th district, we have Himamaylan. And for the 6th district is Kabangkalan. Kabangkalan has more than 100. So if we are going to identify Kawayan, so it would be practical again for them to go to Kawayan, considering Kawayan pila man lang 60 plus. So finally ang Kabangkalan is the identified LGU to host as the payout center. So medyo lapit-lapit na niya ma'am sa hinubaan. Sang-sanga may abot ko bala isa lang kita ka satellite office for the whole Southern Negros. But Bumbo Erlin, may I remind again, this is the second day, the second Saturday of our payouts. Probably by next Saturday, I think this is no longer the same venue because we always have to consider kung anong LGU ang pinakadamo. Now, if next Saturday, San Carlos would have only, let's say, 50, and then Escalante will have more than 100. So we will have to coordinate with the Escalante City, LGU of Escalante, to host the particular or payouts of that particular day, by next Saturday. And then we tried to coordinate also, the office has also coordinated the regional office if they can possibly send a copy directly addressed to the LGU concerned to provide them of the list para that's somehow ang participation of the LGU, because basically ang national office of the regional through the regional office, they would be the one to conduct the payout. So on our part, we will just provide the logistic support to ensure that the protocol is being observed and security, of course. So there will be ang aton mga policemen would be around on that by tomorrow. Okay. So bali ma'am kada Sabado, isaylo-saylo nyo man siya ma'am, no? Hindi ba niya nga permanente, let's say Abibwa sa Kabangkalan, sa next Saturday, Kabangkalan man gihapon? Kung depende kung the regional office will send me again the copy of the of the list, giving me the figures. So again, I will call the LGUs to inform them that amo ni nga damo ang inyong mga recipients, so kamo ang ma-host. But medyo we'll try kay we're in those na nakasulod sa QR or sa QR code, amo lang ni sila ang makadto sa payout center. If to compare during the first payout naton, the regional office has accommodated walk-in. This time, hindi na.
Hindi na they will no longer accommodate walk-in clients. If this particular beneficiary nagkadto dito sa payout center pero wala siya kabaton sang confirmation from the regional office or a reply of their application as to the status, hindi sila dapat makadto to. Kaya they will not be accommodated. We wanted to ensure nga hindi na magamo unlike sang first nato nga payout nga wherein tanan nagjampak, tanan nagkadto, even wala naka-email. This time, sa QR sila makadto, and there are information that they have to fill up, and they would be informed that on this particular day, if you happen to be at 2nd District, please proceed to Cadiz City at PNU, kay dito ang payout. So parang medyo na plan siya, na refine ang matabo buwas if to compare sang first payout naton. This time again, hindi na pwede ang 4Ps. Now, we knew and we heard what Secretary give us the information that those 4Ps are no longer qualified to join this, to avail this educational assistance, because in the first place, ang 4Ps program naka-address na basically primarily sa educational assistance. Dira na gid na focus na address to support the need of the family. Basically and basically it is an educational assistance. So later on the first guidelines that was given to us, parang medyo may ara ang first nato na payouts, ang 4Ps wala. But according to Secretary Tulfo, those naka-avail on the first payouts will have to pay back. However, kung wala na, nagasto na, then istagard ang pag-deduct out sang ilahang assistance mabaton quarterly or every second month of the quarter. Okay. Kaya matamat lang man siya kahit may rabi ma'am sa mga nag-avail sa Sabado mo. Ang mamangkot ma'am sa mga kotoran nato ng why ni siya ginpatigayon per LGU, ano kulang ang personnel from the regional office? Yes, actually sa first payouts naton, it was the SWAT team personnel. And I do understand nga pila lang sila, 22 lang sila. And we cannot augment sa amon nga manpower, although nag-offer ako. However, hindi ko wala man kami mag-augment because that was the first payout kaya wala man kami orientation. Wala man kami coordination. Now this time, kami ang nagsakripisyo because the constituents or the bennies or beneficiaries of these payouts sa mga LGU. So, of course, ang picture dira is somehow they would be partly to be blamed kaya wala sing coordination. But this time, medyo nagkakuan na kami. In fact, I received a call, Governor Lacson called me up yesterday na asking me what would be our participation. Siling ko, Gov, giplansya ko lang ang payout, ang mga strategies, ginplansya ko lang what would be our atong counterpart during the payout. So siling ko, on the part of the region, kita ang nag-link, kita ang nag-arrange, and we provide also logistic support. I gave them transportation para buwas, para to ferry this personnel from going to north and going to south. Okay. So parang I hope this would be this time for the second time medyo maayo-ayo na ni gawa. And then we learned from the first experience that we have. If may ara pagid by tomorrow, and then somehow mag-improve naman kita out of the experience if there would be a negative reaction on the part of the beneficiaries. I know most common complaint, wala sila kabaton. They have to wait. They have to wait sang ilang schedule
kung replyan na sila, kung magsabat na ang regional office. Because that doesn't mean na kung nakasulod sila sa QR, that doesn't mean nga pasok na sila. They have to wait for the confirmation because i-validate pa na sa regional staff. So amo nang aton, we wanted na maayo gid man ang aton ang serbisyo nga ma-provide because of this educational assistance. In the province of Negros Occidental, ang slot for tomorrow is 3,000. Okay. 3,000. So that's why amo nang na 3,000. 500 for the Bacolod City. But again, the last payouts that they had, medyo may ara nga wala kaabot. Wala magka-claim. So that's an additional, ang remaining figure that was not claimed last Saturday, among na siya an additional to 500 beneficiaries. So, bali ma'am, ang 500 nga for Bacolod na dugang na, nasulod na dira sa 2,000 at 3,000 for the whole Negros Occidental? Or... Yes, Bombo Erlin. Okay. So, yes, 500 for Bacolod and then 2,500, i-divide na siya sa 6 ka mga distrito sa bilog na probinsya. Not exactly. Not exactly. Hindi sila pulo-pariho. Okay. Actually, I was thinking of na ang 2,500 will be divided into 6. So, jutay lang. But however, gin-base ina sa nakasulod sa QR kag na-approve. Okay. So, hindi pulo-pariho like for the instance, sa first district. So, ang first district is San Carlos, 90 plus. The rest, may 12, may 20, down to next to San Carlos is 33. So, that's Escalante. So, we need to say, hindi pulo-pariho. Oo. Bali, ma'am, ang first district natin, ma'am, San Carlos, no? Ang venue, San Carlos. Oo. Sa diin siya, ma'am, sa may San Carlos? I think sa auditorium sila. Auditorium. Ang sa Cadiz... Bombo Erlin. Probably Bombo Erlin. We will not expect that by the next payout, probably it would no longer be the same as 3,000. Depende sa na-approve. Na-approve nga slot kag nakasulod sa QR because not all nagka-problema manggid. We tried to post to disseminate information as to how they can access the QR code for them to register. So, kag others are expecting na once nakasulod sila, pasok na. No? Pasok na. So, hindi. Kaya i-determine pa na sa i-assess, i-validate pa na sa regional staff. Sila ang may authority to assess and to validate. The LGU, the social workers of LGU, only nagabulig lang to disseminate the information about the payouts, kung paano sila kusulod, amo lang na ang amon. So, ang managtagid ya, ma'am, was ang iyaniyagid ya sang DSWD Regional Office? Yes. Definitely sila gid. Okay. So, pwede gid, ma'am, kay halos kalabanan na gaman subong mera Facebook, makadto sila sa page sang DSWD Western Visayas, ara dira ang code and then ang link nga pwede sila dira makaparehistro. Kaya ang iba nabi, ma'am, mga yun sila bala mga burial assistance or medical assistance, nagkakadto man sila diri sa venue. So, subong pa lang, panugyanan naton sila, hindi na lang magkadto. Kaya hindi niya ang venue para nga makabaton sila sa nga muna nga ayuda. Yes, Bombo Erlin. Okay. Base may mga last minute reminders ikaw, Ma'am Merly Garcia, sa ato mga beneficiaryo sining educational assistance. Again, Osiya, I would like to appeal those nag-access ang aton QR. If wala ka mo kabaton sang response or reply coming from the regional office, hindi na lang ka mo magkadto. Besides, hindi sila mag-entertain sang walk-in clients. Okay. Excuse. So, wala nang akon kuan nga. Let's work hand in hand para hindi magamo ang payouts because this is the second time.
Wait for your turn nga maabtan ka mo sang text or message or reply from the regional office through sa QR man. Okay. Again, hindi man abot silingon nga once nakasulod ka mo, qualified na ka mo, base i-validate pa na siya. Once makabaton ka mo, you will know as to when ang inyong schedule kag diin ka mo nga kadto nga LGU for the payouts. Okay. Ma'am Merly Garcia, I'm sure nga busy ka mo dira sa Bong. You are in Dipolog, ma'am, no? Our condolences, by the way, sa paggataliwan na sa imo younger sister. But still you have time para nga magpa-interview dira sa amon. Sa liwat, tama yung aga sa imo, Ma'am Merly Garcia. Thank you so much. Thank you, Bombo Erlene, for this opportunity because I was able to advocate of what is supposed to advocate, to disseminate information for the benefit sa mga sa pagkuha, pag-avail ng educational assistance nga peaceful, no negative reaction, kag maayo gid ang pagdumala sa pag-payout. Madamo gid nga salamat for this opportunity, Bombo Erlene. Madamo nga salamat kay Provincial Social Welfare and the Development Officer Merly Garcia. Bago lang siya ginataga na sa concurrence ang sanggunya nga pandalawigan na sa full-fledged nga PSWDO. Kaya parang timayara sang reminder sa ato na sining mga kauturan, again ang payout tomorrow isara sa San Carlos Philippine Normal University sa Cadiz, Silay City for the 3rd District. So meaning kung taga-mur siya ka sa Silay ka na yung makadobwas. Bago for the 4th District, Himamaylan City for the 5th District, and then sa Kabangkalan para sa 6th District. Kaya kabudlay kun isa lang bala ka satellite office ang katuan for Northern Negros and then for Southern Negros sa isa man. Kung tagay no baan na kaya ngimo nga pamasahe dako nga daan mo. Tekon isa man lang kalibo mabaton mo kay ang imo bata isa ka elementary, so gusto mo na lang niya ipamasahe o kung gani kanyan sa lang abilin. So kung why ka mo naka-apply online, hindi na lang ka mo magkakadto buwas. Kag kung why ka mo nakabato na sang mensahe nagikan na sa DSWD gang inyong kwarta buwas ninyo mabaton. Kay kung kamo ang naka-apply sa DSWD, mayra na sila sang text o kon email nga ipadala sa inyo. So nakabutang man ang instruction na dira nga ikaw si blank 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 ginapanugyanan magkadobwas sa Cadiz, sa Silay, or kung sa taga-diin man kamoya ang distrito, kung taga-Bacolod ka man, taga-diri man niya ang payout sang educational assistance. And then may advice na sa inyo kung anong inyo dalon, but syempre dadalon na gidang valid ID. Kaya nagligada to sus kaluway sa mga kautoran nato na sa may Zamboanga area, no? Kadamo sa mga napilasan to bangoda sa Stampede. So naintindihan naton ang kalabanan na sining mga reklamo nga dawala sang sistema nga DSWD. May isa pa ganaya kalkalde ideklarar niya gaya nga persona ng grata nga ton nga regional director sang DSWD. Te kung deklarar mo gani makabulig gid na. Makabulig gid na yang ang ara sa dalom gasunod man lang na sila ya. Possibly why man lang yan na-expectar ni DSWD Secretary Erwin Tulfo nga bugin nga dumugon sa mga tao ang pagpanagtag sang educational assistance. Tigaling dapat i-anticipar na sang DSWD. Kaya basta ayuda ya tanan ginaya nagakadto. Bisa na paganing hindi gani kwalipikado, no? Nagakadto pagani. Ano pagirayhan ng mga kwalipikado? So at least bisan na paano na paminsaran dayon isang DSWD nga tino hindi giniusto ang sistema. Di sige lang kay tawo man lang kita mo. Ang importante na dira nga nag-admit balasang sala, nag-admit sang mistake kumayara gid man kagod ano ang dapat ang improve sa sistema igapatuma na dayon.
Di kung ikaw dara local official, patunga ka man daya, mabaka-baka kagidaya kag mahimo ka man daya, deklarar mo pa persona ng grata nga aton DSWD Regional Director, ina makabulig sa panami sa sistema. Kung buot tabi, suggest na lang kamo nga, di kung pwede hatag na lang abinin sa tagsa ka mga LGU, hindi lang hatag sa munding pondo. Kaya nga may rason man si Secretary Tulfo, gaway ni ginhatag dayon sa mga LGU kay man, ang common nga reklamo, kung mayara sang tagtaganay ganin sang ayuda, gabalik gid sa mga local officials. Why gid kami may nabato na di nga kami pagani ang pigado. Ang may sarang-sarang sila paya gani ang nakabaton. Di mabasol mo yung isa kay halin man ang daan sa media na sa Secretary Erwin Tulfo. Di syempre, ginabombardiyo man sila sang mga impormasyon nga mo ning mga reklamo sang kalabanan naton nga mga kauturan. Kag amo ganang kamatuoran nga nagakatabo. Di ang mga taga-regional office ni mapatuman man lang sila. Kaya nga rin sa dalom. Kalinga ko nga isa kita mga Pilipino, pero kita ayawan. Manakabaton ka na gani, way kaganig pa salamat sa gobyerno, yaw-yawon mo pa yagotaon mo pa yung ayar-ara sa mga nagpatuman, tinanong mo pa salamat na kita may nabaton. Nga lang, kadamo pa nga mga pagtamay na nga daw hindi na makaon sang sobra pa sa dambogang pagtamay tabala. Kasi yung mga persona nun grata, pati makabulig na sa pagpanagtag. Hindi nga na makabulig. Yung baso nyo man ang taga-DSWD kay siyempre kita nga mga Pilipino, basta mayara ayuda, sino man lang abi ang mga balibad sa ayuda. Bisan gani ang hindi dapat magbaton ng mga para sa assistance, para sa lubong, para sa medical. This is not a venue para sa amosina. May tagtaganay man sila pero lain naman yung venue para na dara. Timis ka mag-suggest kita sang maayo na kung pwede atag dire na lang kadto ka mo sa amon na banwa o amon nga syudad. Dire na lang kamo panagtag basta kamo daya screen, kamo daya pangatag na wala man kamo pinilian. Kaya sa barangay, yung ginapamulitika, ginatlaktan man ninyo sa politika sa barangay kag sa mga kabanuhanan kag sa kasyudaran. Yung DSWD, nagpanginlaman man lang kay nga, para ini sa mga indigent ng mga estudyante. Gamay mabawaton na sila nagika na sa ato ng gobyerno. Ti kung damo nga ng labayan, sini kadamo man kadako man sang labo. Di ba? Imbes nga 1,000 mabaton sa isa ka elementary nga pupil, basi mabaton niya na lang, 700 na lang. Tiplitihan mo pa nga daan 200, 500 na lang niya bilhin sa imo. Kung sa barangay naman niya ipalabay, 700 na lang sa banwa, pagkabol ko sa barangay, sa 600, 500 na lang. Di mayo na tuon nga direktahan na lang May mga personnel malang darang DSWD at kadto ka mo na apply ka mo danay kay panagtag na to na sa inyo ay nadabo na nga mga akusasyon niya nga kon lapit kaya sa luwag gani ikaw yung makabaton. Kaya sa tanan nga mga assistance sa ginatag sa gobyerno so sa pagkadamo-damo kag common lang ganang reklamo waay kuya may nabaton niya. Kaya hindi kuya kilala ni Kap. Why kuya nagboto sa kay mayor? Iban nga na mga politiko na napadala-dala nyo ganyan pensar nyo sa eleksyon? Mga politiko nga susuni ka mo ya kalimot? Why na nagboto? Amo nga puro ko, amo nga minuro. Why na nagboto sa akon? Ano yung hatagan na sang ayuda? Tingnan man na ka mo ka-move on. Karugay na natapos ang eleksyon, gadumot ka mo gapon, asa sa bone marrow na ninyong pagdumot. Tini man ato ng baso lang ini mga hensya. Kung nga napabatyag man sa inyo, sa mga alkalde ng mga nagareklamo, gid ka mo, may persona nun grata nyo pang DSWD, tibedas lang kayo sila man nga pangabudlay na panagtaga. Mga deklarar persona nun grata, mga kabulig na bala kaindigid. Ano ba napabatsyag sa inyo nga daw kung kaisa, hindi ka masaligan?
Oh, kung ginatugyan sa inyo, dahil kinapili nyo man kung sino nga taga nyo. Tingin ba na galaoy na sila kareklamo, ay gyapon. Kung pwede pa man lang ginatuon, direkta sa ahensya sa gobyerno, kay total kung may kilala man na sila, jutay man lang. Ang pagpanagtagwa ay pinilian. Wala sang pamulitika. Kaysa imbes magamulig kita, mga local official sa daw mang tumok pa. Tapos sa itong election, move on na kamo. Ang nakalipas, so pila na, madwa na kamula na dugay-dugay. 27 minutos sa nakaligada sa taknang alas 9 sa aga. Pagbalik naton, base ng kalabot na si Bomogre sa may Banwa sa Binalbagan, i-check naton na dito sining ginarasto. Nga syndicated staff ang kaso. This is non-bailable. Wala sang piyansa na ginarekomendara dere para sa temporaryong kahilwayan. Magabalik kita dere sa Bombohanay Big Time. 6.5 million pesos cash siyahan. Total prizes ang ipamimigay nationwide sa Enhanced Swerte sa Palengke 2022 ng Bombo Radio at Star FM. Balde-balding pa-premyo na, may cash pa. Narito ang isa sa mga online winners mula sa Sari-Sari Stores at Mini Groceries. Una nga hatag! 1,000. Ikaduha nga hatag! 2,000. Kagang imo nga balde sang oroka. Ako si Ronilo Bonifacio, taga Barangay Bata. Nagdaog sa online activation sa Enhanced Swerte sa Palengke. Nagbaton sa 2,000 kag isa ka grocery worth 1,000 pesos. Salamat gid sa mga sponsor sang Bombo Radio. Ang 2,000 idugang ko kung sa akong nga negosyo ipamakal. Basta Radio Bombo number 1. Ang magpainit-init sa silaksang adlaw sa aga ang makadulot sa kayuhan sang aton ikaayong lawas. Suno sa madugay na nga pagtuon sa mga researchers worldwide, kalakip na diri ang American Academic Medical Center nga Mayo Clinic. Ila na pamatudan nga ang sun o kung si Haring Adlaw amugid ang best source sang vitamin D. There's good reason why vitamin D is called the sunshine vitamin. Ang pamangkot, paano ang proseso sang pag-angkon sang aton lawas sang vitamin D? Well, ang process nagasugod sa tion nga exposed ang aton panit sa sunlight dili na kag mahimo ang vitamin D gikan sa cholesterol sa aton lawas. Ang ultraviolet o kun UVB rays nga yara sa silak sang adlaw magaigo ini sa cholesterol sa aton skin cells, providing the energy for vitamin D synthesis to occur. Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City, amo ang San Nicolas de Tolentino Church. Ang ini nga simbahan tuman katahom bangod sa pagsampot pagid lamang sa fasad sini, yara ang pinasahi nga portiko o kon porch kag sa pagtangla sa tubang sang simbahan makitaan ang clean lines, ang twin towers nga may magagmay nga domes sa ibabaw sini. Sa pagsulod sa simbahan, mapawaw ka sa disenyo. Tastefully designed and preserved, the church's interiors have avoided the catastrophic fate of misguided renovations. Sa pagpadulong amat-amat pakadto sa altar, magatampad naman sa imo ang mahogany colored altar nga gindekorahan sang gilt curvings nga amo ang ginabutangan sa tunga sang santo patron sang simbahan nga amo si San Nicolas de Tolentino, isa ka Italian saint kag mystic. Sa wala kag tuo, yara ang imahe ni San Ezekiel Moreno kag San Rafael, kag sa ibabaw yara si Hesu Kristo. Samtang makitaan ang kapinasahi sang pattern sang salog sang San Nicolas de Tolentino sa Talisay, bangod sa design nga checkerboard nga itom kag puti nga kunlantawon may pleasing contrast sa dingding sang simbahan. Makitaan
man ang rows of iron chandeliers nga madamo nga nagalinyada sa atop sang simbahan nga nagahatag sang kasanag sa palibot, ilabi na gid sa tupong sini nga aisles sa salog, separated by a row of Corinthian pilasters at stylized flat arches. Ang pundasyon sang karon nga San Nicolas de Tolentino Church una nga gindihon sadto sang isa ka pari sang Order of Augustinian Recollects nga si Father Fernando Cuenca nga nagabot diri sa Negros sadtong 1848. Samtang ang karon nga structure gintuko dinhi sa sulod sang 3 ka tuig humalin sang 1933 tubtob 1936. The Church of San Nicolas de Tolentino reminds us not only of the work of Father Cuenca but stands as a testament to the unity and faith of the people of Talisay. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. FIFA World Cup 2022 Trivia. Sa din balalabing una nga ginpatigayon ng World Cup. Ang labing una nga FIFA World Cup ang ginpatigayon sa Uruguay sa tung Hulyo 13 tubtob 30, 1930. Sa final round, ang host kag pre-tournament favorite nga Uruguay ang naglutos sa Argentina sa score na 4-2 sa atubang sa manuglantaw nga nagalapot sa 68,346. FIFA
FIFA World Cup 2022 Trivia. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag pagpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasig nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ano-ano ang mga pagkaon nga makakuha kita sang vitamin D? Well, pila sa mga ini ang mayara sang significant amounts sang vitamin D nga mahatag sa aton lawas ginalakipan sang cod liver oil, swordfish, salmon, canned tuna, beef liver, egg yolks kag sardines. Uy, ang sardinas! Samtang gina-advise nga nagakadapat gali nga kauno naton ini o kung i-consume naton nga ini nga mga pagkaon sa halos matag adlaw nga tanan agud nga makaangko na aton lawas sang enough vitamin D. Outdoor direct sunlight skin exposure of the face, arms and hands for 5 to 10 minutes 2 or 3 times a week combined with vitamin D supplements is required to ensure vitamin D sufficiency. Gani, ano pa ang ginahulat ninyo? Magwa na kun aga kang magpainit-init o kun magpabalhas samtang naga ulo exercise bagod maayo ang dulot sini sa aton ikaayong lawas. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kaya nga isang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakasini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface ng skin nga makatugas sang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpulas sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sa pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content. Kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. FIFA World Cup 2022 Trivia. Ano ang pinakadasig nga time o kon oras nga nakagol sa World Cup history? Ang Turkish soccer legend nga si Hakan Şükür ang nakascore batok sa South Korea sa 2002 World Cup bronze medal match 10.6 seconds pagkatapos sa opening whistle. Yes, 10.6 seconds. Amoy na kadasig mga kabombo. FIFA World Cup 2022 Trivia.
masami nga ginalakot sa madamo nga mga pagkaon o kon mismo ginasudan sang madamo nga mga Pilipino ang salted egg. Ang salted egg ang nahibaluan nga masamihimo sa itlog sang bibe. Ang 50% nga mas madamo ang unod nga calories sang sa itlog sang manok. Kag ini ang nagaunod man sang pila ka mga essential nutrients. Ang calorific content sang itlog sang bibe ang nagikan sa protein, fat, kag carbohydrates. Ang protina nga makita sa itlog ang isa kasahi sang high quality protein kung sa diin ang kada isa nga itlog sang bibi ang makitaan sang 9 grams sang protein. Samtang ini ang 2 minutos na nakaligad sa taknang alas 9 sa aga. Pabalikan na sa aton sa nga pagpangalagad diri sa palatuntunan Bombohanay Big Time. Anong mahambal sang isa sa mga founders sang RGS World Marketing Corporation naging aresto kahapon sang hapon adra sa may barangay San Teodoro, Banwa sang Binalbagan sa kasong syndicated estafa. May kang tanan ini Banwa sa sining reklamo sa mga nag-pay-in sa RGS World Marketing Corporation nga sila ang na-scam. Why naman na bato na liwat pagkatapos nga naghatag sa nga dugang pang investment kuno diri sa may kumbuyahan. Lain man gani ang ilang registration sa Securities and Exchange Commission. Direkta sa Binalbagan Municipal Police Station, Bobo Grace Lynn Lobaton sa report. Kamin. Bobo Erlin, nagkakasubong mo diri sa Binalbagan Municipal Police Station, especially sa Lulong kita. Bobo Grace. Social facility. Nakakaupod ko subong si Sir Henry Quadra ang nadakpan kagapon nga adlaw diri nayon sa area sa Binalbagan. So Bobo Erlin, bali ihatag siyang kay gayanan nga magahambal sa iya sining side, no? So, Sir Henry, natin ko sa mga radyo Bacolod, so kung natin si Bombo Erlin ngayon. May mga Ma'am Bombo Erlin. Ma'am Ning, Bobo Grace, dali ilang gida kay problemado ganang audio naton dira sa sulod. Sige, Ma'am Ben. Ning, of course, Ma'am, ako salamat, no? Bombo Radyo, ako makakambal na sa ako niya side. Of course, Ma'am, not to justify myself, Ma'am. But, nangingabahin man ko sa sining pero Ma'am, ako nagpangayo sa mga coaches, sa mga team leaders, which is Ma'am, part man ko, kapareho nila. Oo. Dali lang gid Bombo Grace, liog ko danay bomboton kay kanugon sang ginahambal ni Sir Henry. Base naka speakerphone ka bala, kindly balik lang sa normal. Okay. Yes, Sige. Ma'am, not to justify myself, pero Ma'am, gusto ko lang magpabalo ang mga coaches kag mga team leaders na pareho man lang kami, no, nga nagapangita kay Ras Salarda para man matagaan na Ma'am sa hustisya ang mga kaupod namon na pares man sa mga family ko, Ma'am, na nag-invest man sa sining scam. Which is Ma'am, mga akuntan niya, Ma'am, na is a good intention kag I'm thinking, I thought nga ining business manging long term, pero sa likod dali Ma'am sa tanan na plano, no, sa founder gid na si Rasalarda tani magpakita naman sa Ma'am kag masabat di man ini kay Ma'am, ako tinlo konsensya ko kung tuod man gid na nalagyo ko sang milyon tani mamoy nako nagasaka poste para magtakod CCTV pag wala ko yung Ma'am nanago nga tungod ni may sala ko. Kundi gintubang ko na Ma'am, pag nakabaton ko sa puwena, kagagapon nakabaton ko call halin sa secretary ni attorney nga congratulations, case dismissed. Daling nakibot lang ko kagapon muna aging dako po. Okay. So Ma'am, Henry, salamat din. babatian mo ka, sir, no? Sir. Muna, Ma'am, salamat na ako nga wala gid may natabo sa akon. Pero Ma'am, tinlo ang konsensya ko kag wala ko sa millions, Ma'am. Na nambal nila. At tani, hindi na ako kung may millions man gid ko, hindi na ako di magpinirma sa Negros. Mayagyon lang ko, guro.
Sir Henry, batian mo ko, Ma'am, sir. thank you again. Mamo Grace. Ma'am Arlene. Batian ko ni Sir Henry, no? Sa cellphone. Yes, Ma'am Arlene. Sige. Oo. Sir, ano Hindi ko gid... mabatin. Hello, ma'am. Batian mo ko subong, sir. Hello, ma'am. Sir Henry. Yes, ma'am. Sige, batian mo na ko subong. Oo, Subong ma'am. Arlene, sir, sa piyak nga linya, sa liwat mayong aga sa imo. Ano gid gani imo ya, sir, nga posisyon sa RGS World Marketing Corporation? Pwede, ma'am, daw liaison ko yung ma'am in charge sa mga staff, sa mga port days, Okay. Tapos, ano na, ma'am, nag-facilitate sa mga gamit sa office. Oo. Pero ma'am, wala ko yung ma'am ga-claim kwarta kay Garikta na ma'am sa accounting. Okay. Okay, may accountant na may office na ma'am. So, balik ka nagahimos ni ko na no mga product nga ginatanyag ninyo sa mga naga-invest. Yes, ma'am. Bali, let's say sige, ginapatindog pa lang ang office. Oo. Ako nag-facilitate ko na ng mga backlog ng mga bangko, uniform sa empleyado. Okay. Pero ma'am, magbaton niya kwarta, wala ko baton kwarta. Tumando ka gid sir sang binalbagan? Hinigaran, ma'am. Hinigaran. Bali, board lang ko, ma'am, rent lang ko. Okay. Halin ni sang san opa? Last year, ma'am. Last year. San o gani ka mo, sir, nagsirado sa RGS? Last year, April. April. Oo. So, saan Amo na, ma'am, ang natabo ito, ma'am, kay nag-prayer rally pa sinigaran. Oo. Ang tanan ng mga coaches ato man dito. Ato man to si Ras. So, ato kami to kay para magulat ng amon payout, pag amon sweldo. Oo. So, pagkadto namon, nag-prayer rally. After that, nagtulog sa Bulubitoon Beach Resort. Okay. So, pagpuli namon, the Saturday na to, ambal ko sa kay Rasalarda, haba ko ang payout dili sa amon na family. Oo. Kagang ako na sweldo. Ambal ya sa buwas na lang kay para yatag namon tingob. Okay. So, pag Sunday, dinriman ko naman sa liwat. Bako yung payout dili namon kag ang sweldo kay kailangan na namon magbayad sa namon renta sa balay. Oo. Kag kuryente kag tubig. So mabali sa akon kay subong Sunday family day. Buwas na lang sa Monday tapos makadto ko sa office, i-check mo tong office. Oo. So pagka Monday nagkadto ko sa office kagin last man tido all is well man tanan. So bako kadtuan ko na lang sa Mandil sila balay. Oo. Pagkadto ko sa Manville, ginarangan ako sa gwardiya nga balan ako nga kuan ako hindi na ako pwede kasulod kay ginmando na ni Salarda. Ano ni So, siya sir karon, nga petsa? Abril April, ako natandaan ko ma'am, April 23, something, 24 dira. 2021. 2021, yes ma'am. Okay. Dason. Tapos, after may huring-huring na dahil yung nalagyo si Ras, Salarda. Pero tido sa akong bala ma'am, bako tido wala nagid time ang taho nga magpahuway, kay stress siya mo ni. So, wala ko lang ginsapak. Oo. After that, tido 1 week na wala sa kontak-kontak sa amon. Amo to, nagpanic naman ko dayon, nagratol naman ko dayon, hasta nga hindi na siya naman makontak. Okay. So, nagkanto man kami, nag-file man kami kay NBI. Amo na ma'am. Ang ginupod ko man ng akong mga team leaders, akong coaches. Okay. Pangitaon siya. Daling at that time, wala na ako nagkanto sa iba niya media. Kaya ba ko basi mabalik man sa kagmaseto lang tanan. Oo. Kaya mo na ma'am, na gapaabot kami siya, mga pila na kaman sa wala na ginitan siya. So, mga pila ang imo nga na-invest. Ka ikaw, sir, ara ka man dira sa RGS, kag nag-pay-in ka man, no? Oo, ma'am. Mga pila to imo ya kuluhaon? May sobra 1 million, ma'am. Pila na hatag mo? Bali kay ginasulduan niya ko, ma'am. Ang ako niya suldo, amo nang akong gina-invest siya. Mga pila na tanan? Mga 1.9 siguro, ma'am.
Nahatag mo ni sir from your personal? Yes, ma'am. So ang kulaon mo sinapila? Kung mag-payout, ma'am, di ma-double siya. Madouble man ni siya, no? Oo. Pero hindi naman kami mag-expect na mag-double. Okay. Ang iban ko Sir, pag na family, ma'am, wala ko pa naisip, ma'am. when you say double, this will become 3.8 million. Yes, ma'am. Okay. Kadako Kaya wala ganun pa na, sa'yo? ma'am, wala pa na, ma'am, dalang mga iya sa mga cousin ko. Mga pila at tingob inyo, abe? Estimate lang. Estimate mga 4 million dito, ma'am. 4 million. Pila ka mo ni kabilog? Mga nalipat lang ako, ma'am. Doon mga 12 kami gro kabilog. Sobra ka mo pulo. Sobra pulo. So, pero aware ka mo, sir, nga may nag-file sa inyo sang kaso? Aware man ko, ma'am, kay duwa ka sa puwi na nag-abot sa akon, tapos nag-kuhan mo ko sa counter affidavit. Kagapon, nanawag sa akon ng secretary sa akon na attorney na congratulations, ang imong case dismissed. Okay. So, ano na ko, ma'am, na okay na. Oh. So, natingala lang ako kagapon na amo na may mapatakod ko na sa akon CCTV. Check ka man sa akon na ginubordan na rentahan. Oh. Kay malantaw sa mga CCTV. So, that's why matuday na tabo. Na lang ako. Pero, So, ma'am, okay, dahil lang gid, sir. Sino ning nag-file sa inyo sang kaso? amo na, ma'am, wala ko, ma'am, kakilala, ma'am, kay dito nadala na lang ko. Amo na, ma'am, gaano man ko sa mga coaches kag team leaders na tani mabuligay kami. Pero pila ka mo ni kabilog nga kasuhan? Nakita ko sa warrant, ma'am, daw 5 kami. Pati man si Salarda? Yes, ma'am. Okay. So, sa inyo, abi, sir, nga founder, di ba na do 3 ni kabilog? Or nalakip ka na din sa 3? Nalakip na lang ako, ma'am. Nalakip ka na diri. Sino Galing pa ito, ang iban? nakita ko daw, ma'am, sa awaran, si Leia Salarda, yung asawa. Asawa Si ni Ryan Russell? Landuing. Oo. Ryan Landuing. Ryan ano, sir? Si Landuing. Landuing. Ano na iya Yes, posisyon? Do, wala lang ko idea, ma'am. Pero sa RGS, ginmani, kilala mo ni siya? Yes, ma'am. Okay. Basta under siya kay Russell? Kay Ras. Oo. Kay Ras. Kay Okay. Rodolfo. Rodolfo, ganyan ang ngalan niya. Oo. Sino Yes, pa ma'am. isa, sir? Si Rodelin. Rodelin ano? Salarda Balico. Ano ni siya ni Ras? Bali Utod. Utod yan nakapamana na. Okay. Oo. So, Amo to bali- nakita ko sa warrant, ma'am. Oo, 5 ka mo tanan. San o inisurgen pasaka last year pa man, Wala ko idea, ma'am. That's why gani, ma'am, ang muning nga warrant, wala ko nakabalo kung di niya lintitin na dapat tanim sa point na nga mabot sa akon para maka-counter man ko. Basta sa Bacolod ni siya, sir, file mo. Yes, ma'am. Kag isa pa, ma'am, before piyagali isang RDS World Marketing Corporation, si Salarda, yung may-ara na yung company nga RDS Online Shop. Okay. May naka-single proprietorship. Oo. So, kung nakita ko sa mga evidence, ang mga transaction nila yung ma'am, sang naka-single owned pa ang company. Okay. Bali, sir, hindi kaya like shareholder dara or ano sang RGS, no? Empleyado ka lang ni Salarda? Yes, ma'am. Okay. So, ang upod niya na dire, amo ni si Leia, kay syempre asawa niya ni mo. Kag si Balico? Yes, ma'am. Okay. Kaya kung magambal, ma'am, shareholder, di ba may mga percentage na nag-amot ka da walta. Wala man ko Correct. kaamot, ma'am. Nag-amot Wala ka man ko para percentage may matukod. ginakuha. Okay. Sige, anyway, tiginatugyan na rin nato na sa korte ang pagdeterminar na dira kung bala, maakwita ka dira or ikaw ang ma-convict. Pero sir, subong, ano yung balita ninyo kay Rodolfo nga ni Salarda?
Ti ma'am ginapangita man sa namon as kasubong ang bati namon kuno para sa Manila. Pero ang balay niya dire maligya niya giman tong dako sa Wala sir? ko idea, ma'am. Hindi man kami kasulod dira. Ay, hindi naman kamo kasulod. Oo. Okay. Ginapangita sa namon sa ilabalay sa tangog. Wala naman siya. Yaman lang tong mga ugangan. Oo. Sir, taga din kagidya sa Hinigaran, barangay ano ni? Sa barangay 2, ma'am. Barangay 2. Pero nga Yes, dala ma'am. ka sa Binalbagan, Subong. Actually, ma'am, diri ko nagrenta kay tungod gusto ko mag-pansang business kung CCTV. Okay. So, that's why nakakuha ko di kontrata. Oo. Pag subong ubra pa namon subong Oo. sa mga poste, mga bangga-bangga, no? Para Oo. for the security man sa banwa. Okay. So, halin na siya, sir, last year. Ma'am? Halin last year, ngara ka dira Yes, sa Binalbagan. Yes, ma'am. Oo. Okay. Anong imo, sir, nga mahatag gabi nga mensahe para sa mga ano ni sir, sa mga nag-invest. Sir, we are nationwide and worldwide. Base bala may mga in Filipino ang mga nag-invest man na sa inyo. Kindly give sir a message be in Filipino language, please. Okay. Sa tanan niya nag-handom, no? Na mag-manggaran nun. Anyway, okay man na siya. But in a legal way, i-check nyo gidanay before ka mo maginta sa mga investment kung it is legal, kung masaliga ng mga tao ang ginupod nyo, kag hindi sang magandom sang easy money. No? So dapat i-pangbudlayan gid kag i-monitor gid kung ang inyong mga kwarta nga invest dira. So, Nga mo ni sir imong panugyan how? ma'am, Nga mo ning advice mo abe sa mga nagapamati. because ma'am, si ang aton tuod niya gusto na in good way, in good intention, sakto nga pamagi. Pero wala ta kabalo, ang upod tagali, lain na ang tuyo ya. Lain na ang gusto niya. Pero muna, may ara kita na buligan, may ara man na atraso, no? So, gani sa mga coaches kag team leaders, tani buligay lang ta makita si Salarda kag kabalo man kamo kamo mag-meeting upod niya siya o gani wala na ko ga upod meeting hasta kamo yung magaga meeting. It's because hindi ko gusto ang ginahimo ni Salarda nga sa bilog na kumpanya, bilog yung nga pamilya ara da. Okay. Pero sir, why na ganyan chance, no? Nga mabalik tong mga ginahata gabi sa mga investors? Wala lang gid ko idea, ma'am, no? Sa kanta ko, why na chance sa akin. Ako, why naman ako nag-ano, nag-expectar. So, nag-back to zero na lang ito. Why ka man sa may nabaton? Why, ma'am? Halin sa panugod? Ma'am? Sa halin sa panugod, why ka gidya may payout? May araman ko payout, ma'am. May araman ko naka-payout na ako. The 4 times ko naka-payout, ma'am. Okay. 5 times. Oo. Pero kabalo ka man sa panugod pala nga daw pyramiding na ni siya sir nga style. Ado networking siya. Networking. Oh, kasi isa ako nung pagkabalo once nga may stocks kang mga baton, may ROI. Okay na siya. Ti ako yung mag-explain kag kung may maghatag investment, may stocks ko mam ginhatag. Stock nga habon? Habon and liniment. Okay. Na worth of value of products. Oo. So mag-present ko na. So may mga stocks na yung mga ginhatag before sila mag-hatag cash and may mga resibo. Then ginapasa man din naman sa accounting office. Okay. Pero aware ka man nga kung ang ginhatag ninyo sa una nga nagsulod, ang ginpasulod man sa mga ulihing nga mga investors. Wala na ko idea, ma'am, sa scheme ni Salarda. Okay. Kahit after that, daw gin-assign nyo na lang ako dahil sa mga gamit.
Oo. Kung ano mabaklon mga gamit, ano ang color nga pinta sa opisina. Importante Anong lang yung uniform? may rasang payout sa imo. Ano ma'am? Importante nga may mabaton ka lang tuya sa imo nga ginhatag. Oh, yes ma'am. Kamo na na. Anong panawagan mo subong kay Salarda, Sir Henji? Ginapanawagan ko sa kay Rodolfo Garcia Salarda na tani pre tubangon mo na lang ang pupunta tubang sang sining nga mga ginimo naton sa pumuluyo sa mga tao kag maklaro naton no ang mga sala na himo og matagaan man justisya ang mga coaches nga subong ga yan naman sila ga problema man paano nila mabalik ang mga kwarta sa mga tao nga nagsaling sila. So meaning, amenable ka sir, may sala ka mo sa mga tao? Ma'am, kay ang part ko sin no? So, hindi man din siling amenable, ma'am, no? Kung nag-amin, kung man din. Kundi matagaan ng clarification. Okay. Pero ang kwarta yatiway na gito, sir? Wala lang ko idea, ma'am, kasi bati kong nakuha ni Salarda is 790 million. 790? Oh, bati ko man lang na, ma'am, sa nakasulod before, sa nakasulod to sila sa Manvilda. Oh. Before ko nagsulod. Nga, ano na ni kadamo ang nag-invest sa inyo? Wala, di ko idea, ma'am, kasi sa accounting office na, ma'am. But for sure, linibo na ang mga tao nga naghatag kwarta. Oh, wala lang ko idea, ma'am. Okay. Kaya hindi na ko kasulod sa office, it's because ang pamilya na ni Salarda ang nag-facilitate dito. Kung mga uniform na lang, IDs. Oo. Paano ni subong sir because syndicated staff is non-bailable? Muna gani, ma'am, depende na lang sa abogado. Depende kay Lord namin kung ano plano yan. Okay. Sir Henji Quadra, sir, thank you so much sa time ni mo diri sa amon sa Bombo Radio Bacolod. Kag timaga depende na nadira sa korte. Anyway, judge na nagapagwas ang warrant of arrest against sa imo and iban pang mga akusado diri sa may syndicated staff case. Sa liwat mayong aga, sir. Thank you man, ma'am. Kag tani, ma'am, mabuligan naman ko. God bless, ma'am, and more power. Bamo Grace. Okay, sige. Bamo Grace, ginatugyan na nato na dira ikaw na bahala sa mga kuluao na tatubala, including man sa kay Police Major Ribosquilio. Bamo Grace, thank you gid. Base may mga makadto karon na dira bala kaya tinagaybalo na sila nga dira ni priso makakuha ni kita sa mga statement nila. Bamo Grace, thank you gid. Yes, Bombo, lugangan pag-ikan, ayaw kayo rin sa Batman, si Sir Henry, sa tandang, salamat sa siyang operasyon. Kaga, Bombo, ilila din sa pinalbagan ng Star Police Station, no, in si Bombo Grace, nag-report sa Mansang Radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Maraming salamat kay Bombo Grace Len Nalabaton, direkta dira sa Maya Binalbaga na Municipal Police Station. Dira preso banway nga si Henji Quadra isa sa 5 ka mga akusado sa kasong syndicated staff may kang tanan sa pag-operate sang RGS World Marketing Corporation. Imagine ninyo sa mga nag-invest, grabe nataban ko din sa Lardaro, 790 million pesos. Imagine mo kay Henji nga dana ginatag niya kuno na lapitan na 2 million. Pila nga daan ang mga nag-invest ang iba niya nga daan muna sila na Sir Henji kung gusto niya mag-invest hindi lagi magdalig nga magmanggaranon kay ang mga richest people di ba kaya sa Forbes magazine so pila na kadekadang tipo nila sang ila assets di man madula ang posibilidad nga kung na kaysa mas scam gid man kita kung nagadali kita magmanggaran.
Ano na ya, daw may gansa kadaya nga itlog sang bulawan. Di ato bangon na nila. Anyway, ginatugyan na to na sa korte ang paglantaw na dala. O kumeran sa mga ebidensya ni ang panindugan man niya ni Quadra is liaison officer siya ang kwarta to tanan na sa kaya Salarda di magadepende na nadira sa korte ang pagalantaw kung mayara sang ebidensya kung bala sila ma-acquit o kung ma-convicta sa sining kaso. Amo nalong-along agigita kay basta gapanginto kita gani way gigita na ya nagakwan way gigita ini ka bala free ang imo nga paghulag. Maabot ang tiyempo nga mapuno ginang imo nga mga biktima mangisog sila nga maga-file sa nga kaso. Kag sa publiko naman ginalauman naton nga mag-survey ning lesson para sa aton tanan halungan na taga ng kwarta nga pangabudlayan ta ini kita magapadala-dala sa pagingganyo dara sa iban nga hatag ka di bala kwarta mo kay ang isa mo kalibo di may mo nga 3,500 para dumon ta na ganyan nga daan if it's too good to be true hindi ginaya matuod. Kung mayara ka na gani bisan gamay lang ganyan nga pagduda, patihan mo lang imo nga pagduda. 8 minutos ang nakaligad sa taknang kalas sa Diasaga. Ay ban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombohanay sa Udong. Tinigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na katabwa sa muman sa gyapon nga oras. Sa katapusan ng inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Isa sa mga heritage churches diri sa probinsya sang Negros Occidental, yara makitaan sa Lizares Street, Barangay Zone 6, Talisay City. Amo ang